Sa number 10, dugang ang mga banwa kag syudad ang iduso sa nga Negros Occidental nga malakip sa Alert Level 1 sa masunod nga pagpagwa sang bag-o nga Alert Level status. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa ginapaabot nga Abril 16 kung sa diin ginapaabot ang pagpagwa sang bag-o nga alert level status, igalabi nila sa Department of Health kag National IATF sang dugang nga mga banwa kag syudad nga malakip nga ma-de-escalate sa alert level 1. Sunod kay Diaz, nalipay ang Negros Occidental nga na-accommodate ang ilahinyo nga tigaylo nga bilog nga Negros Occidental ang ipaidalom sa isa ka alert level status, ginbasihan ang tagsa ka performance ng LGU sa ila compliance sa mga parameters. Sa Biyernes, ang La Carlota City, Pulupandan, San Enrique, Ibi Magalona kag Sagay City ang napaidalom sa Alert Level 1. Kung basehan ang vaccination performance, may 12 tanan ka banwa kag syudad sa Negros Occidental ang may masobra sa 70% nga accomplishment sa ila target mabakunahan. Sunod kay Diaz, sa bag-o nga alert level nga ipagwa sa Abril 16, igalabi man nila ang paglakip sang Cadiz City, Talisay City, Murcia, Pontevedra, Victoria City, Silay City kag Candoni para sa Alert Level 1. Ini nga mga LGU ang may masobra sa 70% accomplishment sa ila nga vaccination. As of April 3 naman, 60.46% sa masobra 2 million nga target mabakunahan ang fully vaccinated sa Negros Occidental. Padaay naman ang pagnubo sa kadamuon sang active cases. 41 ang active cases sang probinsya. So we were wondering ang Cadiz, which is higher in terms of performance sa San Enrique and Ibi Magalona, nabilin siya, why siya na de-escalate to level 1. But again, tilawanta, no? This coming April 16, maupod na sila ni Pulo. Balik dusi na tanan no? Duwa ka 80% up ng performance, tapos Pulo ka 70+% up.